Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Duha ka mga Ilonggo inspirasyon si Rabia Mateo sa pagdisenyo sang 2,000 peso bill kag portrait. Isa ang AB Communications graduate nga si Michael Angelo Sarate sa nagabilib sa sabat ni Miss Universe Philippines 2020 Rabia Mateo. Ini ang iya nangin inspirasyon agud makahimo sang disenyo sang Philippine currency. Wala niya ginalauman nga maga-trending ang iya gin disenyo nga 2,000 peso bill. Una-una, ang color is red. Because, di ba, hambal ni Rabia, red is the color of phenomenal woman and red is power. Tapos siya kuno is red. Senator Miriam, inspired man gyapon sa answer ni Rabia nga she is proud to be an Ilongga and Senator Miriam Santiago is also an Ilongga and she is the best president that we never had. So amo na siya. Sa Haro Cathedral naman, also based on sa answer ni Rabia man sa preliminary interview. So sa iya, ang ginambayagan ni ang Haro Cathedral kuno ang iya gusto ipabugal kag ipakita sa tao because it's a witness of the love and devotion of the Ilonggos towards God. And also, mahambal man natin ni ang Haro Cathedral is a landmark ang Iloilo City. And ang another one is the Hablon, ang indigenous fabric naton diri sa may Iloilo. Kay also, based man siya sa answer ni Rabia, kay ginpamangkot if ano ang gusto niya sa nga i-promote sa Love Local nga hashtag. So nagkamba siya nga gusto niya i-promote ang Hablon. Then gin-state niya ang 5 ka endemic species diri sa may Panay Island. And out of 5, 4 ang animals and isa hanon ang Rafflesia as a plant. Nagapasalamat gid si Sarate sa mga Ilonggo nga nakaapresyar sang iya hinimuan. Samtang isa man ka Ilonggo artist ang nag-ubra sang portrait sang Miss Universe Philippines 2020. Gamit lang ang ballpoint pen kag pentel pen canson sketchpad natapos niya ini sa sulod sang 2 lang ka oras. Inspirasyon ni June Alborilla si Rabia Mateo sa iya matahom nga artwork. Nag-start ko mga past 12 months. Natapos ko na mga manog 3 a.m. na. So, almost 2.5 hours nagdura. Wala man naglaom si Alborilla nga matalupangdan sa mga netizen ang iya obra maestra nga para lang kuntani sa Inktober Challenge. Apang nagapasalamat siya sa mga nagdayaw sa iya hinimuan. Mga Ilonggo, bugos ang suporta kay Rabia Mateo sa pihak sa mga nabaton sini nga kritisismo. Isa si Tatay Guillermo Sungkuya, 72 anyos, kag residente sang Haro ang nalipay gid sang kadalagan ni Miss Universe Philippines 2020, Rabia Mateo. Inibangod dekada na ang nakaligad sang may isa ka Ilongga ang nagtiglawas sang pungsod sa Miss Universe. We patronize our own product. Kag proud ginamon nga mga Ilonggo man eh. Siyempre, how many years nga naging Miss Universe si Luis Bel Aurelio, may nagbulos naman. Sa mga nagapakanubo kay Rabia, may mensahe siya. Ate, masiling ko sila siguro nahisara na sila kay si Rabia iya ang napilian nga naging Miss Universe. Isa man ang medtech na si Julian Salyado sa mga mahilig sa pageant. Gani nasundan gid niya ang performance ni Rabia. Kag isa siya sa mga nagdepensa diri batok sa mga kritisismo. Ay, isa lang na sila yan, ma'am. Siyempre, tsaktuto yung bal ni Rabia. Basta Ilongga, guwapa, may mareklamo pa. Makabig nga new face of Iloilo City si Rabia Mateo, bangod sa iya kadalagan. Padayon ang pagsuporta sa mga Ilonggo para sa iya pagtapak sa prestihiyoso nga Miss Universe pageant. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Mga graduates sa Iloilo City nga may Latin honors ang hatagan sang cash awards sang alkalde. Amat-amat na ang pagbukas sang ekonomiya sa syudad sang Iloilo. Sang damlag lang, isa ka panibago nga BPO company ang magabukas sang ila expansion office sa syudad. Para sa alkalde, maayo ang kalidad sang edukasyon sa syudad. Gani makasalig ang mga kompanya nga dekalidad man ang mga trabahador nga ila makuha. Even before, when I was still mayor in 2009, I think,
Iloilo City has more graduates than any city in the Visayas. So, meaning to say that we have more graduates compared to Cebu. And we will assure you that you will find very good graduates here in Iloilo City. Kagbilang pagkilala sa mga graduates nga nagtapos sang cum laude, magna cum laude kag summa cum laude, magahatag sang cash award ang alkalde. The city government will be giving out cash awards for all Latin honors of all schools in Iloilo City. And I was signing the documents earlier this morning. This will all be taken from my own budget. And those who receive cum laude will be receiving 1,000. Magna cum laude will be receiving 2,000. And summa cum laude will be receiving 3,000 from the city government. Epektibo ang programa subong nga tuig kag sakop sini ang tanan nga eskwelahan, pribado kag state universities. Butterfly Garden ang igapahamtang sa La Paz Plaza kag iban nga mga public plaza sa syudad sang Iloilo ang pagakaayuhon man. Sa sinapol nga gimpatigayon kahapon gimpakita ang proposed design para sa Butterfly Garden nga igapahamtang sa Plaza sang La Paz. Gimpangunahan ini sang Butterfly Garden Committee Head kag tiayon sang alkalde Rosalie Treñas. Tinutuyo sang proyekto nga mamintina ang ginaestaran sa mga alibangbang kalakip na ang nanari-sari nga mga species. Magluwas sa Butterfly Garden, kaayuhon man ang iban nga mga plaza, pareho sang Plaza Libertad. Pagapahamtangan ini sang dugang nga pasilidad. Dugangan ta area para activity center naton sa city, no? So we will have the flag ceremony in front of City Hall. Ang Butterfly Garden sa La Paz may fondo na since last year. I-finalize na lang na may initial designs na. May pondo na nga gimpain para sa Plaza sang Libertad, La Paz, Haro kag Arevalo. Samtang ginapangitaan pa sang pondo ang mga plaza sang Molo kag Mandriao. Ginatingwaan tagid nga makapangita kita fondo nga ma-rehabilitate ang mga plazas naton. Bangod nga that is the only space nga nabilin sa aton nga mga pumuluyo nga makakadto sila, maka-enjoy da sila upod sa ila pamilya, no? And we are going to make these plazas beautiful for them, no? With everything maplano naton together with the architects and together with the community. Maluwas sa mga plaza, ginpabutyag na sadto sang alkalde ang pagbutang man sang green tunnels hindi lamang sa Benigno S. Aquino Avenue sa Mandurriao, igapahamtang man ini sa mga porsyon sang Iloilo River Esplanade. Ang tanan nga mga esplanade ang pahamtangan man sang mga comfort room. Ginahikot naman subong ang pagpatahom sa mga tree park. May tatlo kitang ginaplano together with DENR. Una ang sa boulevard ni public land, no? Gina-survey subong sang DENR, it's about 2 hectares nga matamna naton. We have already planted coconut trees there. Once nga ma-clarify na gid sang DENR, kahit may mga question pa sang ila possession dira. Once ma-clarify na masulod kita kag i-develop tagid na as a tree park, no? In the meantime, ginaulat pa ang DENR para maplastar ina. But we have already planted a lot of coconut trees kag iban nga indigenous trees dira daan, no? Ang ikaduwa amo ang 33 hectares nga mangrove park diri sa Hinaktakan. Ang ato ni ginaobra tripartite ni DENR, ang PEDC kag kita. May mangroves na the virgin mangroves da. And what we only want is authority from DENR so that we can start working on that.
once nga may ara na kita authority, then we start appropriating for that. Ang last, amo ang aton dira sa Lanit, naka-appropriate na kita da 5 million. Ang nagabulig sa aton da ang foresters ang Ayala Foundation. And may 5 million kita, ginpasa na to ni Noel sa aton back para nga mabid out na ina. Kaya masugod na kita da construction aton dalan, bisan Macadam Road lang. And then, together with the DENR, gusto sang DENR, matanom kita da mga bamboos. Kag si Jonas will be getting from maasin mga indigenous trees para matanoman naton da. Luyag sang alkalde, matipigan ng porsyon sang syudad sa piyak sang pagsanyog sang ekonomiya. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.